Oh, yes or no? Koalisyon kontra sa joint venture agreement akong JVA. Ginapakamalaot ang pagbawi isang korte sa temporary restraining order akong TRO Batuk sa pagpatigayon sa Plebisito may angot sa ginaduso nga JVA isang Sabado. Bacolod City Mayor Albee Benitez, ginaduso man niya kansilahon anay ang Plebisito sa sulod sang isang bulan agud magpatigayon sang cleansing sang voters list. Yaring balita nga itong gintutukan. Biyernes ang hapon, ginanunsyo sang CENECO management nga nakasugtan sining kansilaw na lang ang plebisito sang Domingo matapos sa gipapanaugan sang temporary restraining order ang plebisito sang Sabado. Apang, manugal 5 sang hapon nag-issue ang Korte sang Mando nga ginlift na sini ang TRO. Apisar sang bagong order, wala sang plebisito nga natabo sang weekend. Subong, ginudusot sang management ang extension sa plebisito nga una na ginhimo nga anom halin 4 ka adlaw nga schedule. Ang sa opsyon kat movie, magkakalayo Japon kat kasi ma-extend pa ganin natin kung may alam siya kapahan mo ko sa niya kung ini yatong ika-paabay. Dismayado ang Negros Consumers Watch ag anti-JVA coalition sa tikang sang Korte. Liyag sa grupo nga makita ang reports ng pro-JVA groups, may ango sa ginapasuni madinalagon nga information education campaign sini nga una naging question sa Korte. Nagapamatuod gid sang aton nga gina-point out nga hindi gid ready ang ginobra ni CENECO padaso-daso gid para sa sini nga plebiscite para ma-post lang sa within sa June kag July. No? So ini nagapamatuod nga hindi ready si CENECO para sa sini nga plebiscite. So dapat i-cancel gini nga plebiscite kag i-cancel ang bilog ng JVA gid. Ginpahayag naman ni Bacolod City Mayor Albee Benitez nga iduso sini sa mga alkalde sa mga nasakpan sa CENECO kag sa National Electrification Administration nga kansilahon ang plebisito sa sulod sa isabulan agud magpatigayon sang maid-id nga cleansing sang voters list. Okay, we feel that we need more time to cleanse the master list. No? So we'll be asking for suspension for at least a month sang plebiscite para malimpyo ang master list. I have complaints being forward sa akong office. Habang para sa koalisyon, palaagyan lang ini ni Benitez agud tabangan ang pro-JVA groups nga ginakabalakan ang manubo nga turnout sang butuhay. Pero tungod sa sining nga deklarasyon, nakita na naton kung sino si Mayor Albee. Kontra pumuloyo ini klase nga mayor, kontra consumers ini klase nga mayor, wala katanaw sa kahimtangan sang mga member, owner consumers ang CENECO. Natala ng masunod nga plebisito sa July 8 kag 9. Apang sa dalagan sa Hitabo, wala pa kasiguraduhan kung matigayon ini kag mahusgahan na sa Hulyo 9 ang maging kapalaran sang joint venture agreement. Obod Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.